Good morning. Sa liwat ng lipay ng adlaw, utod kaga ni Ugma, maka balik taliwat sa tupagtuon sa pulos ng Ginoo. Kaga padayon tupagtuon, sorting out your thoughts. Ang itong text address sa 1 Corinthians chapter 2, verse 9 and verse 10. The Bible says, "But it is written, I hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the hearts of men, the things which God hath prepared for them that love Him." Verse 10, "But God hath revealed them unto us by Spirit, for the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God." Kabay pa nga ang Ginoo magpakama siyang pulong, magpamuyo ita. Langit noon, kagbala namon nga may salamat gin, sa isa naman nga bagong adlaw, nga makapadaan kami Ginoo sang amon nga pagtuon sang pulong nimo. Buli kay kami amay sa ginadlaw, gagabay pa nga ikaw gid ang maghatag sa amon sang bukas sa tipusuon kaya panuna sa magpamalandong kami sang pulong nimo. Ginapon namon ni Ginoo si imo na tugyan kay Kristo Jesus. Amen. Sa pagpadayon sang aton nga pagtuon sang pulong si Ginoo, aton nga pagatun-an sing aga ang unaya nga bahin no sang aton nga pagpamalandong sang sini nga subject, sorting your thoughts. Kaga tulo ko na ton sing aga, the agents for sorting out your thoughts. Pila ka mga butang ang aton nga lantawon sing adlaw. Concerning sa aton ginbasa nga passage ang 1 Corinthians chapter 2 verse 9 and verse 10. Ano mga agents dre to sorting out our thoughts? Number one, God's wisdom and thoughts are not comprehended by human observation. Sige sa verse 9, "But no eye has seen and no ear has heard." Ang kabatulan sa Ginoo, ang iyang pangunahuna, ang iyang kaalam is not observable to the human eye or the ear. No matter how many sophisticated instruments we may use, hindi natin makikita sa nakabagay, hindi nimo madiskubrihan ang kaalam sang Diyos. Ang muna nga maturan utod gani ug ma, God's wisdom and thoughts are not comprehended by human observation. Ikadua, God's wisdom and thoughts are not comprehended by human reasons. Ano nga basang verse? Again, verse 9. "No mind has conceived what God has prepared for those who love Him." Hindi na natin matantupan, hindi natin malabot sa ato ko galingon pangunahuna. Sa ato lagid nga tawhanon, nga kaalam, hindi natin mahangpan, hindi natin malabot ang kaalam sa Diyos. God's wisdom and thoughts are not comprehended by human reason. Amuna nga matura na ginambasang verse, in verse 9, "No mind has conceived what God has prepared for those who love Him." And number 3, aring katatlo, "God's wisdom and thoughts are revealed to us by the Holy Spirit." Again, pahayag sa aton sa bulaang Espiritu. Ang kaalam sa Ginoo, ang pangnahuna sa Ginoo, ginpahayag sa aton sa bulaang Espiritu. Verse 10, imo lang tawon ang verse 10 sa niya, "But God has revealed it to us by His Spirit." Hindi natin madiskubrihan ang pangnuna sa Ginoo sa aton kaugilingon nga kaalam, tawhanon nga kaalam. Hindi natin makitaan ang kaalam, kagunauna sa Ginoo sa aton observation or human reason. "But you can know God's wisdom and His thoughts by revelation from the Holy Spirit." Sa pagpahayag sa aton utod kaginigugma sa balaan ng Espiritu. Amo na ko gaagi ang balyang verse 9. Amo na ko gaagi ang balyang verse 9. "No eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. But God has revealed it to us by the Holy Spirit." Ginpahayag ini sa Ginoo sa aton pagi sa balaan ng Espiritu. Abiyan kay ni Gugma, tulo ko naton bala ang kamaturan gikan sa pulong sa Ginoo. Ang kamaturan nga ang Ginoo mismo nagpahayag sini sa aton tanan. Amun yung agap tuntun awon, the agents, kung paano naton kukaon, paano naton tan awon aton tagsa kamapanguna,
gikan sa aton tawhanon ng Panginoon, kagikan sa panahuna sa Ginoo. Ang kamaturan, hindi niya aton madiskubrihan pagi sa aton tawhanon ng kaalam, but is by the Holy Spirit. Paano ni mo maangko ng Blangang Espiritu? Paano magpahayag Blangang Espiritu sa aton? Ina, kun ara ikaw kay Kristo Jesus. Ina, kun imo na sa karanginagin baton ni mo Diyos si personal mong luwas, automatic, the Holy Spirit, amo ang silyo. Kag-ara dira siya, nagapuyo sa imo. Kag-siya ang magpahayag sa imo sa ang kamatuuran, gikan sa pulong sa Ginoo. Salamat ginutod tinuyuma sa imong pag-upod sa aton nga morning devotion sa kiniaga. Kaysa tanan man nga naga pamati diri sa 90.5 FM ang Kalilin Community Radio. Madamo inyo salamat. Buligan ninyo ako sa paggalapnag sa ang ebanghelyo, pagis pag-share sa sini nga programa. Agud ang aton mga abyan madala naton sa Ginoo. Kag sa imo nga wala pa yan nakaangkon sang kaluwasan, inang simple nga ay pangamuyo mo, Ginoo, ginakilala na ako nga ako makasasala. Patawara ako sa nga akong makasalanan. Ginabaton akong ikaw nga akong personal nga manuluwas. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Mga utod, kayo mga abyan, diri na ta magatakop sa aton nga pagtuon sa pulong sa Ginoo sa sinigin nga aga. Ining imo abyan kag-alaga sa Ginoo, pasodyani dayuno, ang Dios magapakamayo sa aton tanan sa sigin ngadlaw. Amay, salamat sa pulong nimo, amon pangamuyo, ikaw magapakamayo sini sa muntag sa ka mga kabuhi. Maplikar namon ini Ginoo, samtang kami nagapadayon sa pagsunod sa imo. Pamayang tanan nga nagasunod diri Ginoo sa pagtuon sa pulong nimo, tanan man nagpamati diri sa 90.5 FM ang Kalilin Community Radio. Sa ngalan sa manluwas sa Kristo Jesus. Amen.